Sa simana ngay ni, isa naman ka matuod nga kasaysayan sa kabuhi sang isa naton katag palamati nga taga Southern Negros Occidental ang ipalayag naton sa kahanginan. Siya si Sir Owen, kag isa siya sadto kasiman. Ang iya kasaysayan aton tiguluhan, ubas, diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo! Ba? Hindi! Ang akong grapes plantation! Devastated ang akong grapes plantation! Ah! Mabuwang ako, Sidi! Mabuwang ako! Halos wala ako sa may makita nga pwede pa nga mapuslan. Ang mga kalalapan na rusdaktanan sa duta kag nagtabon sa mga puno sa ubas. Pulos daw na makita mo sa duta nga nagatinumpok bangod sang pagbulya-bulya sa mabas ko nga hangin dala sang bagyo nga naglabay. Ginoo ko! Ah! Wala ako sang puluton sa akon mga tanom nga mga ubas. Wala na ako sa mapuslan pa! Diyos ko! Alay kagali! Diyos ko! Ang akong mga baboy! Katuan kong tangkal sa akong mga baboy! Makatibawas paayhan sanday Owen sa ila pagpangabuhi. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Owen sang Southern Negros Occidental nga aton kintiguluhan. Ubas, diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.